Basta, tag-isa ka, amayo naging guro sa kabulan, makatilaw ko na sa iya kisa, ang baboy kag manok. Good na, good. Guro, okay, good, no? Good na, good. Important. Okay lang mo na mo, alam mo kita, ayak siya. Pero mayara, yun bala? Mayara gidya tao, galing nga bisan baboy, adlaw-adlaw ang sudan, kag manok mo ya, pwede gyapon niya, way nasumuran niya. Grabe, I won't last a day without you, baboy. Amo na. Amo na, sagwa yan sila. Galing kay ti, tistingan niya man, magpulo pa-check up man gamay. Laban kay base kung taas na blang ilang dugo. Kasi kompleto blaw. Ang sugar nila. May kilala ko, di mo mga magklasmitanay sila. Gali. Dapat magaganhagan na sila, no? Gani man. Di kilala mo man to gani. Gani man. Kilalahay ka mo? Kilalahay kami siguro sa to. Damo sila magklasmates. Damo sila magklasmates. Walos ta na. Bote aganhagan gid ka mo. Hagan-hagan gid kay. Basi kadlawan ka mo sang baboy. Basi ko mayuhom ang baboy bla. True. Kagang manok manukturook instead nga manukturook. Babayi siya manukturook sa iya mo. Ay na yaman. Ti dapat ro halong-halong gid, no? Ti lang tanawan niyo na lang ni as blessing in disguise na lang nagmahal ang presyo sang manok kag baboy para biska ng isda galing Aksyon Rex nagmahal man. Gani man mga isda do hindi mo nagalanon nila nagwilil ganis la iya. Gani na numati di na ta magkaon-kaon niya. Makaon man pero mga kwan lang mga kwan na lang siguro mga ginagmay lang siguro. Wala kay mo tanom-tanom kada sang tanan nga mga klase sa ina kung may talamnan pero kung wala gani katalamnan amo nang pinakamabudlay gid sa tanan. Pwede man nga mangita kay nga mayara sang talamnan miguon mo lang. Ati mas pwede man Pwede man siguro. Kay mas mayo imo importante man tanom kada kung may talamnan mo lang skilled mo sang balay mga koradira, alogbate, amargoso. Magtubo man bala. Balatong, kag nano pa dang pwede Kasi magtanom ko dahil wala mga apple tree, mga orange tree, basta mo na yung wala tanong mo. Wala ka buwas damlag sina. Gani. Sige. Diri naman kita Aksyon Rex sa aton COVID-19 update sa bugos nga kalibutan kay naglamot niya sa 107,849,724 ang nagpositibo sa COVID-19 kag mayara na sang 79,852,523 ang naka-recover samtang mayara sang 2,364,864 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglamot naman sa 541,560 ang nagpositibo na sa COVID-19, apang mayara na sang 499,971 nga mga naka-recover, kag mayara sang 11,401 nga nagkalamatay. Sa Negros Occidental, apat ang panibagong na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,690. Samtang wala naman sang na-record sa syudad sa Bacolod nga rason nga napabilin sa karon sa 5,786 ang COVID-19 positive sa Bacolod. Sa Western Visayas, 46 ang panibagong na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 23,751 apang mayara na gid lamang sang 1,019 ka mga aktibo nga kaso. Sa 181 naman ang panibagong recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 22,012 samtang pulo ang nadugang nga napatay rason nga ang death toll sa Region 6 ang nagdangat na sa 714. Mga balita kag update gikan sa News Center Aksyon Ida Naboso. Una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:59 ng aton oras. Sige, samtang nagpahunay-hunay ng halos kalabanan, ay doon kung diniastang burnout action hands, diri lang ni sa Burgos, kung way mabalaan pa, kung labot ni kundi ng burnout, basta diri sa Burgos, nag-blackout, wala gid lamang madugay, no? O sige, kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Manghisayod kita, pila ka mga pumuluyo ho, residente sang Yermelinda Subdivision sa Barangay Mansilingan, nagareklamo sa pagpatindog sang cell site sa ila sining nga lugar. Subdivision lagi nag-star ka na gani parang bisan paano may privacy ikaw.
Oh, pero pitik sintas ang telecommunication niya nagpakahapos lang. Pwede ipatindog to sa mga bakante nga mga lugar para mga nginmayo. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba, direktada sa area sang Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan. We have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, pinaka mga pumuluyo diri sa Hermelinda Homes Subdivision, Barangay Mansilingan, ang nagatipon sa isa ka gina-construct nga telephone communication, no? Aksyon Rex, diri mismo within the May heart arakadang video? Facebook Live. Yes, May live ka na? Facebook Live kita subong Aksyon Rex. Oh, sige, kailang taon ta ni? Nano ni na dapat na ni? Na katindog na ni? Subong sini Aksyon Rex, pinaka mga pumuluyo sang nasilingta nga nagatipon, pero antes ta maggadto sa pinaka mga pumuluyo diri mismo sang Barangay Mansilingan o particular sa Hermelinda Homes Subdivision. Sa di na sa sulod gina ka Hermelinda? Yes, within the heart, actually, letter J, no? J Street, nga daw letter H, letter J bala Aksyon Oo. Rex. Kay by letters, ang sining kwan direction Rex mo. Halin sa may highway da, magpasulod ka, pila pagabangga? Mga more or less Aksyon Rex, mga pito pa ka bangga. Dito gid sa may punta-punta gina. Yes, Aksyon Rex. Pero within sa subdivision gyapon. Yes, within sa subdivision sa Gyapon, makitan mo man Aksyon Rex sa ato sini nga Facebook Live. Nga subong sini nga may iyanis ang pwede Aksyon Rex yambal ang communication. Oo, normal lang na. Yes, Aksyon Rex. No? Yes, ang Globe Communication. Yes, ang globe? Yes, sir. Yan isang Globe. Nga tower? Yan isang Globe nga tower nga ginakutkutan na sa karon. In fact, Nga sino nakambal nga yes ang globe na? Kay may diri Aksyon Rex sa Gwa bala may nakabutang diri nga iyasang globe, the first iyasang kon bala ang iyasang logo ya. Isa ka? Logo bala kagang logo? Yes sir, ang logo nila. Di ko logo ya. No? Logo gali, no? Logo. Actually, makita mo sa aton sino nga Facebook Live. Hindi ko makita pa. Way pa, sir? Ara na. Ara na? Way ko di makita ding Facebook okay. Live nina. Ate, ari na? Okay. Na-construct na ni? Gina-construct na Aksyon Rex, actually, ginakutkutan na. Kung hindi ko magsala Aksyon Rex, dako abi ng buho na sa karon, no? Sa nakita naton. Diri, dako na tag medyo. Ano ni nga may pader ni? Kay sino ni pader ni? Ang muning mga pader ni kagang ini nga lugar mapangkutunta kung sino ang nagapanag-iya sini Aksyon Rex. Way mo pa na pamangkot na sila kung kay sino na? May napamangkot na naton Aksyon Rex pero silang pahambalon ta kung sinong tag-iya gid sini mismo, no? Si Madam Blakay pamangkoton ta na si Madam Villar, no? Isa diri. Oo, first name taga ni Mrs. Villar? Lily. Oo. Madam Lily, sinong tag-iya sa sini nga duta? Si Alfredo Makatigos. Alfredo Makatigos. Si Alfredo Makatigos. Makatigos? Abi ko Hermelinda Homes na? Oh yes, Aksyon Rex, sa Hermelinda Homes ni. Ang tag-iya ng ugaling sa duta nga ginapatindugan sang sining cell site is Mr. Alfredo Makatigos Jr. Amo na siyang tag-iya sa Amo na duta. siyang tag-iya sang Hermelinda Homes? Amo na yung tag-iya sa Hermelinda Homes, hindi, no? Hindi. Gidbakalyam na naguro da Oh. Bahalya. Oo. Ma'am, ano ang plastada? Anong rason nga ginapanabagan ninyo? Nautod ang live mo? Live ko di Aksyon Rex. Nautod mo ni? Ay, gali. Sa aton niya, ari pa di. Sige. Ano ba ma'am? Ang anong isa sa mga rason nga ginabalabagan niyo ang pagpatukod sa sininga salset, ma'am? Wala kami nagabalabagan ni sa iya kay wala ka makabalo ang mga pumuluyo diri. Kay mapatukod sa sang cell site diri sa amon ti digi kami sa tupad wala kami kabalo. Ti ang amon purpose balabagan gid amon kay di kami magsugot magpatindog sa diri sa amon tupad gid. Oo, ano ang isa sa mga nakita ninyo nga rason? Ano na, gusto ko lang ibaloon, mama. May social acceptance na ni, nagginpaagi sa public hearing? Wala din kami sa nakit ang napapili sa ila. Wala man kagid sa barangay, wala gid sa acceptance para sa mga tao, wala gid. Wala gid. Wala gid. Way kamo bin meeting sa barangay? Wala man.
na ginusisa ninyo diri ma'am kung ini may building permit or nano? Wala man siya sang building permit. Tanan gid. Ano na nagtingala kami nga napatindog ini nga wala tanan kami sang nakita nga mga permit halin sa ila patilis gid wala kami nakita. O sano ni ginsuguran, ginumpisahan ang ining pagpatukod ma'am? Sang naligad pa ni nga simana ti nakibot kami samtang aris pa balay mo uyog-uyog ang balay namon mo. Ay ti ginabakho balay ginakalot. Nakibot kami nga nagakurog-kurog ang duta ti nagtanaw kami ko na may bakho. Ti siyempre naggalad sa mga silinga nagkanto sa akon nga ano nang nagakutkot da. Ay bakho man na ti nakibot kami amo na nga naglibot kami nagpetisyon kami dayon nga hindi kami sugat niya. Ano ko no silside ti amo ni gali globe ang natanaw namon ti sagwa. Pag ang mareklamo kami nga hindi kami pasugot kay wala din kami kabalo, wala ang tao, wala din nag-accept nga mapatindog sini nga silside. O may mga bagay nga ginakahadlokan ka mo kung Ano nang cell site man within sa Hermelinda kung sagwa na na Aksyon Alvin? Wait, ma'am, Aksyon Rex. O lihog tabi ko ng cell site nga patindugon within sa subdivision o kon sa gwa na sa subdivision. Ari ka mo sa sulod sang subdivision o kung sa gwa? Sa sulod kami sa subdivision, kay ini subdivision ini adi nga lugar. What I mean ang ginpatindog blaw ara sa subdivision mismo? Yes, Aksyon Rex ari mismo sa sulod sang subdivision. J Street kay ang mga street dito dari Aksyon Rex mga letters mo. Sa may Bay lang da letter J. mga liters na importante nga ara dira within sa sulod sang subdivision. Aragin sa sulod. Aragin sa sulod sa subdivision. Kaya mga balay da nagalano na da kay may mga balay naman na da tanan nga lote da may okupante naman na da. Yes, Aksyon Rex may ari man diri mga okupante diri sa siningalote. Actually mga from sa site nga igapatindog nila more or less mga 50 meters may ari man sa likod. Dampi ang inyo balay ma'am gikan diri sa site din dampi. Ari gid kami sa tupad gid di may mga apo pa ko diya sina delikado nga daan yan di kami pasugot gid. Okay nagkato na diri si kapitan wala gid si kapitan nagkanto sa amon niya kay one time nagkanto kami to gid sa mahimo yati subong ga reklamo gid kami subong. Panapot na ninyo ang ining problema kay Kapitan Boy Pico. Oo, nagkanto kami to te wide sa mahimo ya kay ti order sang presidente kuno nimo. Order ko no sa presidente. Oo, sa presidente nga wala gid mahimo iti patukod ti ang amon ni biskan iya sang presidente pero kay tan-awon man nila ang mahatabo sa mga tao diri. So nakahatag ni sa inyo sang kahadlo kakugmat. Ay naghatag niya sa amon diya sang kahadlo kaya kakugmat kun tapos kun nag-obra di siya kagaho diya kasi may mga mixture na dislati ang buho pud tigid ka dalom-dalom buya mga 15 feet na disubong. Daw swimming pool na disubong gani ti ginahadlokan kami kay base ang mga bata namon sumulod kag magtan-aw kag magkalalumos. Sige ma'am. Ma'am pangalan mo gani liwat? Si Lili Villar. Lili Villar Aksyon Rex no? Isa sa mga residente diri. Pero may sulat na sila, nagpadangat na sila. Sinong asosasyon nila daman? May asosasyon na sila? Ma'am, may association president kamo diri. Nagpadangat na kamo sa mga sulat. Nagpalibot pa kami sa mga petisyon namon niya sa sininga ni tabo lang ni. Subong ginatay balo na namon ni subong sa ilang aksyonan gid ini nga problema namon. Kasano pa na daging tukod ng globe na? Kasano pa ni gintukod ning globe ni ma'am? Sa naligad lang din nga simana. Ang pagkutkot ni. Ang pagkutkot subong may mga kabilya na di sila nga ginapasulod sa sulod. May estimate mo ma'am, may pila na ni kadalumon sang 15 feet na ni 15. 15 feet ang kadalumon. 15. Sang ginakutkot nila. Sige nakutkot. Aksyon Rex may 15 feet na no. Ang kadalumon ang isang ginakutkot diri. Actually, damo man sila sa kabilugan ma'am, pila kamo ka mga pumuluyo nagapamalabag diri ma'am. Ay may 150 kan di pumuluya sobra pa gani kay kadamo-damo di dati kay kwan niya subdivision niya mo. Sige ma'am. Oo. Si Lili Villar Aksyon Rex no. Actually, ari man diri nag-abot man ang Aksyon Rex, ang executive assistant ni Kapitan Boy Pico. Ara na da subong si Kapitan way na daya magkadto. Way diri nagkanto si Kapitan pero karon agyansa pero ari man diri Aksyon Rex si ang executive assistant mismo si ni Sir
o kani Kapitan Boy Pico. Sino na siya? Si Sir, first time to kani Sir? Norlo Gonzales. Norlo Gonzales. Ote, anong papelya At the same da? time, puro president ako sa Ermelinda. Siya ang Puro president gali sa iya. Oh, yes, sir. Ano Oo, nagagi tapos- na sa ila? Sir, ipamangkot ko lang kung ang ining proyekto nakaagi sa barangay. Actually, ang ginapakita sa kontraktor dire na suno sa ila, may clearance sila halin sa barangay. Pero ang clearance nga naga-state dito nga kinahanglan maagi sila sa mga agency nga dapat nga magahatag sa ila sang go signal nga ma-construct na sila. Aksyon Alvin? Paul Mag. Yes, Action Rex. Dali kita nga kay Aris Kapitan Boy Pico sa linyata. Kap, mayong udto sa Action Rex, Action Radio? O mayong ugto, Action Rex, mayong ugto sa mga pumuloy sa Barangay Mansilingan, hila binigay dira sa I Street, sa Barangay Pulo Hermelinda, Barangay Mansilingan. O ano ning problema sang taga Hermelinda ning nagtipon? Tos actually atutong imo nga isa sa mga staff nimo subong Kap, no? Ano ning patindugan draman nagagi na sa barangay da? Bali, Action Rex, ang pagkuanlas mo sa mga installation sa mga cell site towers nila sang telco, bali sang una gaagi pa ni sa barangay, no? Barangay pala isang nagabulig, magpatigayon, magkandak sang kung bala may social acceptability. Pero tungod sang joint memorandum circular sang tatlo ka national agency sa Manila, bali nga para mapadasig bala ang kung sa mga cell sites, bali ang barangay ginkuhaan na nila sang kuan nga hindi na kinahanglan dapat magagi sa barangay, no, nga maghatag sang isa ka resolution either for or against ng cell site. So bali practically ang barangay while na even sa city gani ang city council daw ginkuhaan naman na, no, ang in short Kapitan, ang pinakapunto ni pagusto lang sila kundi nila itubsok ning cell site ni nila munang gwa sila. Kung base sa ila paglantaw kundi sila makabutang nga mayong signal, ang ila naglalahimuon sila mismo ang magkandak sang kwan sang libot dabla sa kwan sa radio sang tower nga kung bala nagapasugod o kung hindi kag amo lang ila dalhon to sa office of the building official sa pagpangayo na sang building permit. Wala pa man sila kakandak actually sang information drive dira sa palibot sang Hermelinda nga naggastukod na nada sila, may ginkutkot na to sila, oh. Amo na galing ang ginapangita na namon kung bala may building permit na sila kay dapat ma-secure sila na building permit before sila nga mag-sugod sang ila da construction. That is why nga ang ginapangayo nila nga clearance sa barangay na state ginada, no, nga ginatagan sila sang clearance na mag-construct na abis ang tower subject sa rules and regulations ang government agencies concerned yung maghatag sila sang permit. Yes. Ang ilay ang ginahimo daw gina-blind bala nila yung kwan ang clearance ang barangay ang ginahimo nila permit, hindi na permit, clearance lang na. Dapat may arap na building permit. May permit panalin sa syudad ta. O mga yugit sila na building permit clearance. Amo na din natabo sa may 3rd road, 4th road, sa Ermelinda man. Naging pastap sang city legal office. Kay ara ng tower na tukod na wala pa yapon building permit. Tigin paunta to sang city legal. Oo. Tinauntat ko ko naman sa 3rd road yun nauntap gito. Wala ko kabalo subong kung nag-secure na sila kaya daw nakabati ko nga daw gin-process na lilang ila building permit. Dapat antes sila nagsugod o brada, may permit na sila para maipakita sila sa mga tao daho. Kagang mga tao nga affected na da, ano matabo sila, Kap? Okay, bali ang konsina, ang ginabasihan sina Action Rex, bali ang height of the tower, no, bali do plus 10 meters pala mo kung imon siya tumbahon ang radius ang sasulod sang kuan ang sasulod sang radius sang kuan sang sina nga tower amo ang kuan sang consent.
kabalo. Okay. Oo, way ko kabalo kung bala nagpatigayon sila sina nga ang sa sulod sang radio sang tower o kung sa sulod sang circle sinabla sang tower gid no. Ang diameter sina daw kung radius kung bala may mga consent ang pumuluyo. Kagamo ilang dalo nila to sa OBO sa Office of the Building Official sa pagkuha sang kuan kay isa ina nga daw requisite sa pag-secure sang building permit. Tingga katabo subong ya, nagsugod sila obra bisan way pa sila building permit. Ay, nagpinagusto lang sila gali. Anong mabulig tani sa mga pumuluyo tada sa Hermelinda, Kap? Ang pangabay talang yang ang telco way ko balo ko daw globe na globe. Globe na di, Secure Globe? sila anay building permit sa UBO before nga mag-proceed sinada. Kay kung hindi sila makuha permit, ang pumuluyo mareklamo la pa sila sa City Legal Office, may posibilidad no nga ipastop man agapon sa City Legal. Okay. Nga amoy lang natabo diri sa may third road ban sa Hermelinda ginpontat man sa City Legal kay why sila building permit. Sa barangay, anong mangintikang ninyo sini parte sa problema dara sa Hermelinda, Kap? Bahin sa construction sang cell site ang amon gid tani nga kwan ginkuha na no bali wala hindi na kinahanglan ang resolusyon sang barangay kung bala nagapanugot o kung hindi kay ang amon ginihimo sang una before kami maghatag sang resolution interposing no objection inapasiguro gid na namon kung bala may social acceptability kung wala social acceptability hindi wala na namon gina aprubahan sa subong kay ang ina nga konsang barangay ginkuha nala ang barangay practically wala na gid poder sa pagpugong sa mga cell sites. Pero primero, anong pagkuha nila sang social acceptability dira sa barangay, nakahambal sila nga da nila tukuro ning cell site nila. Ang primero, gid bla? Nakakuha na sila nga dira sila mabutang sa I Street, no? Kaya dason do nagpatigayon to sa nagligad sang hearing. Protocol nga nag-inulan, daw pila lang to kabilog ang nag-alattend. Way ko kabalo kung naglibot sila paperma sa mga natungdan nga pumuluyo daw within sa radius lang nga. Ang magbuwa sa radius, siya wala nila ilabot. Bisa nagapamato ka pa, kung out, biyan ka niya sa radius ang height ng tower, way talaga yan, no? Ang kuwalayang ara sa sulod. Yes. Wala ko kahibalo kung ilang nga pumuluyo nga ara sa sulod kung nakapaperma ang kwan, ang globe nga nagapasugot ang mga pumuluyo. Sige. Captain Q, gid kaya totoo subong ang imong isa man sa staff mo to sa area mismo with Aksyon Alvin Graba totoo sa Hermelinda Home supod ang mga pumuluyo to mamangkot ato sa ila kung sila nakabaton sila sang sulat mismo sa Globe sadto nga ginpaperma sila kay may nag-attend according sa imo sa primero nilang imbukada dra nga pagtuon sang ila sining project, no? Salamat gid, Kap. Salamat gid Aksyon Rex no panahon nga ginhatag mo mayong udto. Sige, mayong udto. Kapitan Boy Pico sang Barangay Mansilingan, balikan tang aton sining patrol. Aksyon Alvin. Dali gid lang kay mangisayo totoo anay kung anong tikang nila sini. Aksyon Alvin? Way pa? Aksyon Alvin? Yes, Aksyon Rex. So, antaman ang sang reaksyon ang pinapamaga pumuliyo, especially ang isa sa mga staff abi ni Kapitan Boy Pico nga nag-serve as purok president man diri man sa area ng taga Hermelinda man na sa gali. Yes, sir. Taga Hermelinda man. Di anong tikang sang purok nila dira? Si Sir ba. Sir, ano ang tikang karon sa inyong purok? So, piyak sining nahibaluan nga ini wala building permit from OBO. Ano ang inyo karon nga tikang, sir? As purok president, no, i-disregard ko yan nga kung pagka-executive assistant sa barangay, apply ko nga kung pagka-purok president. No, nga kung yan nga tikang, hiyoon ko di mga tao, nga ano ko din, hindi ko pagpasudlon ang mga material nila nga delivery, balabagan na dinamon ang dalan,
Kaga hindi pagpasudlan sang delivery sang ilang material. Mintas tanto nga wala sila sang building permit nga nakuha sa ubo. Amo na nga amon nga tikang di subong. Sir, isa ka pamangkot na may naglagaw diri nga pirma o kung di pa pirma ka mo from sa siningat telephone company para ma-accept sila. Actually, wala hindi diri mapapirmahan sa party sa social acceptability, no? Kasadya Nag-hearing gina. diri sila ang ila giningitar, ang ila lang man nga ila kabilog da nga tupad balay nila kung hindi ko masala, basi tatlo lang na da kabilog. Tapos ang iba sila da outside sang within 50 meters radius ang ginpapirma nila. So, Dapat ang within sa radius ginadang papirmahon kung sugot na sila nga may tukuron dira nga cell site. correct, aksyon Rex. Di kay basi kung sa igad sang dalan to nila ginpapirma to, di layo-layo na nagawa ya. Gani man, bisan kani ang ilang approach chairman. Na anong nga klase ka proyekto naman? Oo, wala sa may nagpalapit abi sa ila kag magpapirma amo man yung Ting gaulobrada, may nagaulobrada? Ari pa man di Aksyon Rex may gaulubra pa man di kanang taon ta sir. Tasa naman kita ra. Sinong project engineer nila da? Sinong pwede da may istorya? Pamangtuton ta ni bala ang pinaka mga empleyado kay ari sila sa sagwa Aksyon Rex. May salakin man gani diri nga nag-abot no. May ano? Sir, may salakyan man nila, ilang salakyan. Sir, sa Aksyon Radio, sir, kamu itong gaulobra sulod, sir? Kamu gaulobra sa sulod? O, ang inyong project engineer, sir? Gapakanto na din. Okay, why? So, sa sulod, sir, mas sila nakakadalumon ang ginukay na ninyo, sir, ginkot-kot. 2 meters. Kung i-convert na, sir, sa by feet pila. 6 feet. Ang kadalumon. Ang kanabaon niya, Sisinta katapak? 8 meters. 8 meters kwadrado na ang okay. kadalumon. Ang Kasangkaron. ang kasangkaron niya sa pinakametro kwadrado. Ang kasangkaron ang man. Okay, saan pa ka mo nag-umpisa diri, sir? Pag-umpisa sa tutok, construct. Lunes, araw na kami din sa mga bang house. Nagkiba kami sa magpuntok. Martes nag-dako. Dako na. Sang Martes. Sang Martes ang ganigin bako Aksyon Rex. Lunes, araw na sila di nag-umpisa. So, sinila nga si Mana nagsugod ka Sinong ilang project engineer da? Kag di na sa nga kompanya? No na sang kompanya? Okay. Sir, sino ang inyong project engineer? Hindi ko kung ano na siya, basta globe kami. Sa globe ka mo. Pero sir, why ka mo kawalo? Ano nga kumpanya ang ginaobrahan siyang inyong project engineer ni? Hindi ko kilala. Hindi mo man kilala? Hindi mo kilala ang inyong project engineer Aksyon Rex? Hindi niya kilala? Paano na sa na-hire man? Opa. Makata siya ni? Anong pangalan niya? Alan Cruz. Alan Cruz. Alan Cruz. Amo ni siya ang engineer. Ano na siya? So, nag-subcontract siya. Si Alan Cruz Aksyon Rex, amo ni siya ang subcon. Si Alan Cruz. Oo. Amo ning subcontractor. Subcontractor. Oo, pero ang project engineer itself, hindi mo kilala. Hindi mo kilala. Pila ka mo ka-obra sulod, sir? Sa kumong 5 kami. 5 ka mo? Okay, 5 sila Aksyon Rex, no? So, paano matabo diri, sir? Kay ang tao, ang pumuloy mismo diri, pamalabang sa inyong nga construction, may sigihon niyo pa na Ate, kung sa amon lang yan, sige ho namon. So, depende na sa malambutan sang pila ka kung project dire. Kay sa nagaluan ko, kumpleto na sa papel. Kompleto sa papel, pero nga wala naging butang ninyo dara, sir, bisang karatulada, iya nga, amuning date of... Kumpleto sa papel kag may nagareklamo? Pero kung kumpleto kung sa papel, sir, may reklamo na galing pumuloyo. Kayo, Presentar niya ni pumuloyo. alang-alang pa nga kami ang mag-presentar. Gani man. Hindi man na sila ya, trabahante man lang sila Aksyon Alvin mo.
Hindi Yun na na, upan nyo na. Ang kontraktor, ang engineer tali. Oo. Alam mo gani, sir? Si Maria. Si Mario Aksyon Rex. Mm. So, umuning sitwasyon na diri sa... Tiga area. pa kadto naman tang engineer gali. Ang Oo, subcon kapag- nila, subcontractor nila. Ang ilang si Alan Cruz, no? Ang subcontractor. Sige ba si timingan mo da sa karon ma-interview mo man sa Aksyon Alvin kay nanong ationg mga pumuluyo dag kuan nati mismong purok president na nagambal na nga kung wala sila sang mapakita nga approved by the city ang papili sina posible nga hindi gid nila paguntatan matigayon mapikit na dasla sa area. Correct. Aksyon na Rex, ang mamuni ang plano ni Mr. Gonzales as president, no? Sang Hermelinda Home Subdivision. So, dugang mga informasyon and at the same time, ang dugang mga... Yung mga pila na ka pumuluyo nga rada? Ang di ko magsala direction Rex, pinapag-abuta mga around 50. Ang iba nagpalawol lang ugali, no? Kaya init naman kag ma-time 7 no? Oo. So, umani nga sitwasyon na diri sa area sa barangay Hermelinda Home Subdivision, barangay Mansilingan. With aksyon na ni Kiraw, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba reporting live dira sa Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, sining syudad sang Bacolod, no? Sa mga kaaksyon ta dira ti rubantayan gid ninyo sundon ni Aksyon Alvin Graba ang ining problema mga kaaksyon dira sa Hermelinda Homes, no? Nga ginpatindugan sang cell site, no? Sang globe kuno to. Pero sa mga kaaksyon kan Jamon Hotel anay ho para sa mga kauturan tang magabakasyon kag Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:28 na nga tunuras daligid lang mga kaaksyon na standby anay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Ang Joy 1050. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:29 kadtuan tanay balita ni Aksyon Heart Tayhupon sa Bacolod City Government Center
Ariba si mapalabot mo ni Aksyon Art nga concern sa aton sining nga mga kaaksyon dara sa aton sining syudad, no? Kag ining Commission on Action magapatuman sa panibagong schedule para sa registrations umpisa sa Pebrero 15. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Art. Tayo po na Aksyon Art. Try talang na karoon ko ang Aksyon Next si Legal Officer ni Joselito Bayata na. Kung ano ang reaksyon nila parte silang panibagong Kag kung nakaabot na sila, talupangod na. Yes. Kaya kung wala pa man complaint na to sila, tiway mo na sila nalungong may project naman na yan. Man. Isa ubo na yung kakadto mo. I-check na natin karon sa action reports. Sige. Now, attention sa tanan ng mabutan traditional sa Bacolod, may panibago iyang schedule of registration ang Commission on Elections o kung COMELEC sa Bacolod. Umpisa na ina Pebrero 15 o kung Lunes nga adlaw. Now, problema kay sa sining pagbago sa schedule, sa Lunes mismo nga muna siya ang giniwat nilang pag-change ang schedule action next. Why na opisina sila kay magkambyo man ang schedule sa disinfection sa talatapan sa Commission on Elections. Ang mag-usubong na schedule kay isang una ang nagkakatabo nga halin sa Lunes ang ila pagbukas hasta lang sa Webes kay pagka-Biyernes una mo na ang schedule sa disinfection. Subong malain naman halin naman Martes tub-tub Sabado ang ila sining pagbaton sa mga botante o registrants. Ang isa diri ka reason halin dito sa Metro Manila agud nga ang adlaw nga Sabado i-allocate ini para sa pilag ka mga luyag magparehistro nga nagatrabaho during weekend or during weekdays. Hindi ba magkakadtos COMELEC tisiring diri ni COMELEC officer Attorney Katrina Trinio Kanya silingati amo na siya ang reason nga halin dito sa Metro Manila. Now, bangod sila nagparawagan siya kung nagpalabot siya sa publiko nga kinanglan, tandaan gid ang ila siling schedule, Martes na, tugtog Sabado, kag sunod rin sa kay Kanya, dapat na magkadto dira, mas may kung may ara na ganaan, sanggin download o kung may ara na sanggin print out para, kay pwede malang sa online, makuha sa mga formas, agad nga hindi na maatrasar ang ila siling tiyempo. Now, sunod rin kay Kanya dugang pa niya, nga subong nagdamo na gidman, siling simana ang mga registrants nga ara na nag-average sa 100 individual per day. Yaring palayag sa COMELEC officer sa Bacolod City. Starting Monday, February 15, may bago na kitang schedule sa aton nga registration. So, ang before nga Friday nga disinfection naton, wala na siya gitula, na siya gimbutang naton sa Monday. So, tali ang aton nga registration, open ang aton nga opisina Tuesday to Saturday. Alas 8 sa aga hasta alas 5 sa hapon na kita aton nga pagbaton sa mga applicants. Sa February 15, close ang opisina kay ang Monday naman naton, amo naman na ang aton na ginhimo nga disinfection day naton. Okay. Kay gin-transfer na ginliwat para nga mabutangan ang Saturday nga ma-open ng opisina para nga makabaton kita sa mga manugparehistro ini sa specifically gini siya ginhimo ni siya pala ginbutangan sa Saturday. Ang parayaga ni Atty. Kanya ang tagpamuno sa COMELEC sa Bacolod. Ang kaaksyon mo sa natay hupon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Art. Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa iluhan ta si Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa gobyerno provincial magapatigayon sa information campaign angot sa pagpabakuna kontra COVID-19. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, nagpapatigayon sa buong ang gobyerno provincial sa Negros Occidental sa survey sa mga tao kung parang at least may baluan
na pila ka porsyento ang desidido na nga magpapakuna sa ring kontra COVID-19. Hambal ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II, nila sigapon nga nagkumbinser ang mga Negrosanon nga dapat magpapakuna gid. Importante ini Aksyon Rex kay base sa ulihi, isa ini sang i-require nga requirements kung magkadto ka sa ibang siling lugar, kung mag-process ka sa mga papeles or dokumento, tilakip ining certificate of vaccination sa mga requirements Aksyon Rex. Diri sa bahin sang provincial capital, may plano ang probinsya nga magbutang diri sang billboard, no, nga sa dira na saad, nano ang proseso, nano ka importante ang pagkapabakuna kontra COVID-19. Yari si Atty. Diaz. Yes, we are doing the survey. Damo man nga daw gadua-dua gid. So this information campaign hopefully will put aside all the fears and will convince them of the need nga magpa-vaccinate kita. Para hindi na tayo magbalik sa ECQA, especially kung gusto nyo na maglagaw, gusto nyo na mag-travel, be out of the province, this is the only way to go forward. We have been dodging the bullet, no? And we have been screening everybody nga base may ara da infection. Pero pag nabakunahan kita, may ara ka na certificate of vaccination, you can present this anywhere. Kung makadto ka sa Manila or even I think makadto ka sa abroad, pwede mo na ni mausar ang imo nga certificate para batunon ikaw sa imo nga ginakadtuan nga lugar without much hassle na. I'm not really sure, no? But anticipate ko nga ini mga travel authority, ini mga acceptance, no? Kung may ara ka certificate of vaccination, di na kinahanglan niya para sa imo. You'll be completely safe nga hindi ka makalaton sa ilang lugar kung magkadto ka to. Trabahin naman sa pagparehistro, sige-sige sa buong pagkatipon sa listahan sa nagalain nga mga local government units. Pati Komodoro-Band ang gin-set nga deadline para nga i-submit ining detalyado nga listahan before matapos ang subong bulan sa Pebrero. Ibang nga balitang surek singit ko rin naman tinatalapang doon para sang pasahero nga halin sa Metro Manila, LSI ini siya, taga-barangay Hando Baran Surat sa Bacolod, Busaligon, Bacolod noon ni siya. Pag-puli siya, sakay sa Cebu Pacific, nagabot sa Sinay Airport Pebrero 9, pero nalipong na siya sa sulod sang aeroplano. Pagkalipong, siyempre ara Sinay Airport, pinakamalapit na nga hospital, dalaan among Teresita L. Halandone sa sudad sang Silay. Based sa pag-responder sang Silay Disaster Team, may vital sign para man Aksyon Rex pag-abot sa hospital. Ugaling kay sang gintabalo ang miyembro sa pamilya yasari, nag-decide ang pamilya nga sa iluhon sa private hospital kung tani. So, preparado na ang ambulansya, ang team nga magkasaylo sa iya, igo mo raw Aksyon Rex na dulaan sa Singidawa. Na-declare nga patay, way pa naman sa masaylo sa nga private hospital. Kaya anong ginalinan sa kamatayon na sining? Stroke Aksyon Rex, kay based sa X-ray or CT scan, nakita nga 55% ang bleeding. So, imposible na ma-revive Aksyon Rex. Kaya pag-abot ka sa hospital, ala kumatos ang isa nga sitwasyon mo. Kumatos siya, ang himuon, kay bisan makulod doon siya, pero provincial hospital ang nagkakita sa iya. Tani, hambal ni Atty. Diaz, kung why to be mag-decide ang family nga sa ilong kutari sa private hospital, dira lang sa bahin sa Sira Hospital, automatic Aksyon Rex kuhaan pa nito sa sang swab test. O galing ka magtinag-decide, why, pero kaga nabuhi sa kabuhi, hambal ni Diaz, tinguan Aksyon Rex ka although ati pa naman sa confirmation sa Diaz, kung wala nakuha ang siyang RT-PCR swab test, nagdepende Aksyon Rex na sa recommendation sa doktor kung pwede or hindi. Hambal na Diaz, mas importante kung tayo nga makuha sa swab test para may baluan kung bala may angot sa COVID-19 ang yesterday na pagkabatay. Balikan ti Atty. Diaz.
din perform ang mga necessary nga mga procedures para nga matan-aw kung anong kondisyon, anong natabo sa iya kung nga unconscious siya. At may vital signs pa. A few minutes later, nag-abot ang iya nga next of kin and yun decide nila nga dalon sa private hospital, no? And we were preparing for the transport of a patient sa ilang gusto nga hospital. Ready na taning aton transport team, ang aton ambulance, but unfortunately before we could transfer the person, napatay siya. Okay, though may second attack naman siya sa throat, no? Ang edad si Aksyon Rex, medyo gulang-gulang, naris 31 anyos ni siya, ang edad niya, lalaki, LSI halin sa Metro Manila. Kibalo, basikon ma-check naman karon siya Provincial Health Officer, Dr. Erta Tumimbang, ko balagin kwa ang sang swab test ang kining pasyente. Ang kakasunukikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hiroboya. Paabi daw Aksyon Rex kahapon gali. Ang Zoom meeting ni Gov Lacson way ganito ba dayon? Kay ti siguro may arasang dugang pa sa ningin plastar. Schedule naman na pasipwas o kung sa pasunod na ngadlaw. Ang kakasunukikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hiroboya. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:41 ng aton oras. Sige, daligid lang ha, kada sigsang orasan tahod o ginaalas siya lang, no? Sa mga kaaksyon tamay tisianay, kulang balang imo sining galawas? Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
pagbalanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan anong nakahintangan, responsable na pagbalita. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta, pang tirahon ta na yung mga mensahin nyo kay Suset Alunan, may lang pamati. Late siya, asa ka nagpaingon. Suset Alunan, no? Kay Rosalie Anturin Navales Rojo, may lang pamati Rosalie. Kay Chris Vilma Treyes, dira sa Eastoms 3, Barangay Estefania, may lang pamati Chris Vilma Treyes, no? Kay Cathy Ver, happy 89th birthday, Tiyay Lourdes sa Barangay Araal. Salamat gid, lakardutan ni siya, Cathy Ver, no? Kag kay Bibing Lando Rongo, may lang pamati man, no? And gamonitor si Ma'am Nora Very Seridon sa Barangay Araal, no? Salamat gid lang sa kay Cathy Ver. Kay Rosalie de los Reyes, may lang pamati, tamiyaw yalang pamilya Kilantang, Huxon Gonzales, Aldamar from Progreso, Binalbagan. Ayos. Kay Leia Younger Esquivel, may lang pamati dira sa Talisay. Kay Leia Younger Esquivel, no? Sa Talisay City. Emil Lopez, may lang monitor dira sa Barangay Tabunan, Bago City. Barangay Tabunan, Bago City. Emil Lopez. Kay Gisa Joy Makawili, may lang pamati. Greet lang si Mamaya Lorena Makawili, dira sa Hacienda Isabel, Barangay Sagang La Castillana, nga monitor gid always, no? Halin sa kay Gisa Joy Makawili, live from Balita, Batangas. Nina Litoy, may lang pamati nina. And Ronnie Sidayon Gordon, ga-monitor man sila ni Mrs. siya sa Jiki, Barangay Sumag. Salamat gid Ronnie Sidayon Gordon, no? Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang pamati Madam Elizabeth. Kay Idi Laos, salamat gid dira sa Victorias. Kay Rimar Hicano Haliasgo, dira sa Sitio Lupa, Barangay Sagang La Castillana, may lang pamati kag sa pamilya Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, may lang monitor. Kay Sherilyn Oro Javier, may lang pamati man, no? And kay Gisa Joy Makawili, may lang pamati. Greet siya lang kay Lorena Makawili dira sa Hacienda Isabel, no? Barangay Sagang. Ayos. Armando Saison Gibara, may lang pamati Sir Armando. And Alex Montesa, may lang pamati Sir Alex. No to sell site, mga pumuluyo sang Doña Juliana Sir Rex, gapamatok man sinaga rent na lang sila sa mga tagiya kaduta nga bakante para patukuran sang tower nila nga wala consultation mismo sa barangay ukon sa mga homeowners sa Rex. Gani man, pinagusto lang sila. Paring Ruel Lanawan si Roma, may lang pamati. Bata Capigado Ondrade, may lang pamati. No? Valencia Kinet, salamat gid, idol. Kay Vanessa Mayo, pasalamat gid kay Noel Amar sang Canada sa pag-greet niya sa iya, no? Vanessa Mayo, no? Kay Ross Guevara, may lang pamati. Happy lunch, monitor lang live from Alabang, Muntinlupa City. Ross Guevara. Kay Noel Amar, sharing and like that. Ayos. Kay Hazel Alvarez, may lang pamati. Hazel, dara sa Cantong, Purisima, Manapla, no? Hazel Alvarez. And gatamiyaw lang si Noel Amar. Okay. Kay Vanessa Mayo dara sa Minnesota, America, no? And Arnel po Disamparado, may lang pamati kay Arnel po Disamparado sa Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Lester Ray Benitez from New Zealand, may lang pamati Lester. Siling ni Alex Montesa, siling niya wala da baboy si Rex nga pero baktin pa color pink nga baboy ang ginapangita ko. Nina Litoy, may lang pamati ni Nina Litoy, no? Greet lang sa Dio family sa Barangay Alihis. May lang pamati
Kay huma lumina dira sa area sang Barangay Tangob, no? May lang nga pamati. And Vanessa Mayor man siya. Salamat gid Vane. Thank you so much gid, no? And Joseph Pacifico, may lang nga pamati dira sa Mayor's Office sa Banuas ang San Enrique kay Mayor Gelson Tavillara, Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, Richelle Espinosa kag Carla Selva. Asusina Cordoba, may lang nga pamati Asusina kay Ronaldine Nicor, may lang nga monitor Ronaldine, no? Kay Neil Brian Baloes, may lang nga pamati, greet lang mga pumuluyo sa Pro 4 Agisan Himamaylan. Mayong udto lang, no? Sa taga Agisan Himamaylan. Ayos. Kay Alex Fuentes, may lang nga monitor Christian Roa, kay Robert Roma, kay April Roma from Barangay Romirang Isabela, no? May lang nga pamati. Ayos, kadto tadis dalo mo kay way natong iban kay napato. Okay. Advance happy 9th birthday to my beloved goddaughter Sisa Amor de la Peña. Alin sa kay Papi Alex loves you. Keep you. Ay, keep safe. Ayo, salamat kid Alex Montesa, no? Kay SN2 Jonard Ostanal sang Philippine Coast Guard Bacolod. Happy listening lang. SN2 Jonard Ostanal, no? So sa talunan BC New Year Boss Rex. Gali ka. Sige. Thank you gid sa talunan Joanne May King from South Korea. Thank you so much Joanne. Ga-monitor si Joanne to sa Joanne May King sa South Korea. And kay Guillermo Clarito kay Tatay Fred Madrid, may lang nga pamati dira sa Mabini Coral, no? Guillermo Clarito kag Tatay Fred Madrid. Ayos. Okay. Sige. Ang iban karon naman sa pagpakalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. Daligid lang ha kay ma-commercial tanay gali si Madam Virgie Montilla nagpahingagaw pa pamati siya subong sining mga inoras. Madam Virginia or Virgie Montilla. Daligid lang mga ka-aksyon, standby manong balik kita sa dilig lamang marugay. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod
man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:57. This time. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad kadtuantang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa pinaka-latest nga update angot sa delivery boy balang agin hold up suspect ini sa robbery hold up nga natabo sa isa ka delivery van dito sa area sang Prosperidad Blamo sa San Carlos kahapon sa gapon, no? Naglalaki ginlabo sa siyudad sang La Carlota, Pilason. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:59. Aksyon Brian, mayungod to. Aksyon Rex, hindi kini makapig hold upper, ining mga nagpang hold up kahapon
sa isa ka delivery van nga ginapanagyahan sang Bacolod Laway na Trading Corporation. Sunod diri kay Police Lieutenant Ruby Orita, Deputy Police ng San Carlos PNP. Ining suspitsado nga nadakpan kahapon Aksyon Rex nga ining si ang pangalan niya is Jonathan Sasam. Isa man siya gali ka empleyado man sa sining kompanya Aksyon Rex. Kag nagaserbi man nga driver, kag isa niya sini kaupod pagid nga nagpang-hold up nga si alias Popoy. May isa pagid rin nga alias Brian, ining duha nga Popoy kag Brian nakapalagyo ini. Nga nahambal ni Orita nga hindi gini sa hold upper, ginhimo lang nila ni Sasam ini kag sa duha nga upod pa ang lambat kag pag hold up sining van nga ginamaniho na naman. Sang yaman ang mismo nga kaupod Aksyon Rex bangod nga may ara sila sang kalain sang buot sa ila sining kompanya Aksyon Rex. Oo. Kag kung ano man nga lain nga buot, ina ang wala na palayag ni Orita kay hindi man sila magpanugid sang ini sila gina-interrogar. Actually ining ang ining driver kahapon nga ginhold up nila si Jackson Cabanero, no? Kag ining si Sasam taga Natuyay, Barangay Kodkod, Don Salvador, San Carlos City ini siya. So karon ang kahapon na recover sa ila diri sa motorsiklo mo ning getaway vehicle car nila kag ang 2,630 pesos nga mo ni nakuha nila to sa driver. So suno kay Orita diri apisar nga kalain sa buot gid lamang ang nagtulod sa ila sining pang-hold up o robbery hold up. Pero hindi ina makahambal nga rason agad nga pagwaon sila sa prisuhan kundi subong ginahanda na ginman gani ang kaso batok sa ilak Aksyon Rex. Ginpamangkot naton kon hold up ni balang natabo kay ti pareho ining driver sang ining kompanya kag ining nagpang hold up man driver man ini kung kilalahay sila nga duha. Sunong kay Orita hindi sila kilalahay bangod sa kadamo sang ila sining mga van, sining nasambit nga corporation o company, lain-lain ni sila nga area nga ginabiyahian Aksyon Rex. So, amo na nga naglabot sa punto nga amo sini. So, ginahanda ng kaso para sila. Ring confirmation ni Orita angot sini sa Balita. Mga suspitsado, ang duwa sini sa ila, active nga empleyado sini sang Bacolod na Trading Corporation or BLWTC. Ini siya ang nakuha naton nga driver sa motor, isa man siya ka driver at the same time delivery. And then ang isa to niya nga si alias Haloy nga nakapalagyo man, isa man siya ka-active nila nga empleyado subong. While ini ang isa nga si alias Brian, dati naman nga nagtrabaho sa sining kumpanya, sir. Okay. Pero mga gin-hold up nila kahapon, hindi gina-serbihan nila. Naini sila yung van for an sitwasyon. Actually, ang driver, wala hindi kakilala sa ila bala. Pero napaalang nila nga upon sila. Actually, hindi ko ang Bacolod na Trading Corporation, isa ka na kumpanya. So, damo ni sila mga empleyado na area. So, wala man hindi sila kakilalahay. Aksyon Rex sa kunan nga pagpatag ni Orita angot sini asto sa armas kung anong gingamit wala sila sa may na-recover. Stand corrected gali di Popoy nga di alias Puloy, no? Ang isa nga nakapalagyo nga empleyado man sa sining kompanya. So nadala ini sa mga nakapalagyo ang armas nga gingamit nila kag hindi man magpanugid ining si Sasam kung ano nga sa isang armas sa Luthang Aksyon Rex. Makronan ko ining balita sa La Carlota nga linabo kay Spading ang isa ka tawo nga nagsulod sa iya sining Puloyan. Balita gikan sa Nokpo. Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita ng Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa mga ka-aksyon ta life extension na vitamin D3.
Kadtuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update tanay kay Police Station 8 ginakumbinser pa ang iloy isang napatay nga si Angelica Montalvo nga sa pag-execute sa affidavit. Way panigali iya mag-execute ang affidavit. Kadugay na to, masiniminahan na dugay-dugay para mapasaka kurong kaso nga murder batok sa persona nga nagpatay sa biktima. Yaring kaunda sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex Peregrino. Gatilo ka na. Doga na. Uniforma. Mga kwanda, editor. Doga kalipat ko switch o pagkabati ko sa imo di. Dahil siguro may mayogid nga balita kay. Ati ara na naguro, no? Ara. Ayogin. Ara na. Ara na? Ara na guro ara na guro pero wala pa siguro. Uniforma. Ayo. Amo nang birahon. Amo nang tirada. Sige lang Sige lang Amo gidna, no? Kayo lang ang simpo, no? Kay Amor Malayang. Hindi maginit. Ano Kay na? Amor Malayang may lang nga pagpamatid ra sa barangay Hagimit Sa Carlota, no? Kag kay Idalin Bray sa Punta Taytay. Gatamyaw lang kay Tatay Yadan Dilar. Damo da sisi. O kag sa bata ko si Kia Montes kag Idalin Dilar. Damo da sisi tuod mo? Tambok sa mula sisi Aksorex. Tito ara man ang tulan sa gwa. Uniforma. Uto kang uno dara sa sulod. Kay Joan Mill sa Victorina Heights may lang nga pagpamate Kay Ma'am Bergie Montilla, may lang nga pagpamate. Pamate sa, din sa man, sa Punta Taytay. Manggalis Ma'am Bergie Montilla. Damo galis sila sa Punta Taytay, no? Oo, damo sila da. Si Joseph Chuan family da. Si Sir Joseph, kag kay Sir Manuel. Manuel ko. Yes, So, amo na mga listener ta, no? Oo. Si Kapchad na si Kakawa, Jofred. Oo, may lang nga pag-monitor sila da. No, hindi lang mapamati da. Oo. Sa mga taga-barangay. Uniforma. Sa mga taga-barangay Robles, no? Ito mayos mo, simpo, ho? Nami, chimpo, no? Kabay pa Kabay pa magpadayon ni Pinakadlaw, Oo, para makapawayway man tablaw. Oo, kaya kung kaysa, kung permi lang nga ulan daw, wala man data, igiho. Oo, kasi pang bulsa mo kadulo, ay sus. Laban eh. Daw nabahaan ka, no? Uniforma. Daw matyaga mo doon nabahaan kayo mo. Nabahaan kita, ito yung mga muna nga doon ang kadulo pang bulsa, no? Laban eh, si Jenny Solgon, galiga pamati man no, present man si Jenny Solgon. Namit nga, kwanda, taho sa dulid. Oo. Di ba nakapi ka da one time? Oo, isa pa lang. May paman para day. Oo, laban eh, bakal ka isabi ka, kwanda ka 50 pesos or 100 pesos nga, kwan, pamanan niya na 200 pesos yan. Uniforma. Pagka kami sa kilo paho siya. Oo. Ay sus, pamanan nila 5 kilo, no? Hindi puli na to. Uniforma. Ang classmate ko na tagiyan na mo si Romel Pagsubiro. Si Toto Romel. Tika da, bakal ko da may paman na permi ginamos ba? Kanamot na, no? Ko meet ko walang ko high blood bo do arang kadahon ko na, no? Ginamos ba nga Bisaya. Bisaya abla? Nga hipon? Gani. Tapos ginamos ka may baboy, awas-awas ang mantika. Ay, kanan na midturn. Kanamits, no? Tiara das na sa dulid, sa may highway dabla. Sa may Bangga Hulya. Bangga Hulya na da. Mangkot lang ka mo da, kung maghapit ka mo. Hapit ka mo da, sa Bangga Hulya, git. Hinamit na ng pao, the best na. Pahuan na da sila mo. Hapit is pare-rex na, may pamang 5 kilo, no? Uniforma. Kumawya man tayo day Jenny Solgon ba? Hapit ka na rin po tagaksa si Eden, nilagagid bakal. Oo. Ay, sus, grabe ang pama ni Aksyon Edin. Gali ka? Basta taga-Aksyon Radio, yun ang problema mga isukot kapag sumiron family. Marky Labano, no? Sa Colorite Computer. Kuno ka pamati, man dining Colorite Computer man? Sa Colorado? Uniforma. Colorite Computer, Print and Science. Dining Colorite, Sir Maki man? Pwede na kapag obraguro calling card ay. Pwede. Calling card. Tapos sample bi, Sir Maki? Calling card, Sir Maki. Sample lang bi. Pabili ba kami ni Aksyon Rex sabi? Uniforma. Tapos ang amon, papaiba, kapabra kami ni Aksyon Rex sa tarpaulin,
Tarpulin gidayon na. Oo, parang ang tsura, tara star puli. Ah. Pero masalaan tabla pa lagan tablao, kandidato. Ayo di purma. Ayo. Ay, hindi na ta magpalayag pa. Ah. No? Kay Budlay. Budlay na. Budlay na, Budlay calling na. card lang guro, pwede ka sample da guro, sir. Sample mo ko rin card, sir. Oo. Brandes para Rex, kay mapopra kami nga duwada. Salisares Street, Aksyon Rex. Salisares Street. Street, lapit ko sa may kwadro, sa una na sa imol, blagyan, nabla. Oo. Ano sa may Yunuar, dampi guro. Guro. Sige na kay swingan talang da, Sir Maki. Nung alan to gani, Colorite. Colorite sa Colorado. Ayo di purma. Colorite sa nawong. Guwapo. Colorite print and ano to? Sticker house. Doon mo na. Sige. Kay Maki Lubato na. Sige, Yun ano sir. yung pinakalites ni kay Angelica Montalvo na Ang Iloy na natuloy Rex ang inaulat mo, mag-execute ang pilipet. Para nga ma-file ng kaso kontra sa, actually ang suspect yung mga din nila ginatumbod ni Police Major Jory Puerto sa Station Number 8 nga hepe. Ang live-in partner to ni Angelica Gani man. Montalvo nga si Carlson kwan ba? Ispulon. Kay si Ispulon subong actually sila ni Major Puerto hindi na makontak ang cellphone niya. Kaga daw nowhere to be found sa according sa Chief of Police kay nag-interview na to sining Octo ginamang Aksyon Rex. Ay, hindi sa makitaan? Hindi na sa mga kontak sa cellphone niya, Hindi no? sa makontak? Why na, negative na. Sila ni Major Porto, amo na Rex ka ginapanasig ni nila para mapasaka ng kaso ng murder kasi natumbok na Manilang suspect although nga circumstantial evidence pa lang ang ginayata sila pero ito mabakod nga mga ebidensya ang ila sibong gina-establish Aksyon Rex mo. So kung makapa-execute apidibit ang Iloy, iti automatic mafala ng kaso ng murder. Kani kay Iloy medyo daw kapaganot na Black Surexao, ito ka plano kung nung Iloy nga mapabroad mo, tiyan mo na gani nga ginahambalan gini Major Puerto, ang iyang investigador nga kumbensihon gid nga mag-execute apidibit para nga mag-close case naman ang kaso kay to identify naman ang suspect kag may mga ebidensya naman nga nareserba ang atol sila kapulisan sa police station number 8 siling kamatayon ni Angelica Montalvo kaya siling ni Puerto siya doon nagkaklaro nga masolve nilang kaso once ka ma-file nilang kaso nga murder sa City Prosecutor's Office against sa kay Ispulon nga mo ini ang ginatudlo nga suspect sa pagpatay sa sining 23 anyos ka daraga nga si Angelica Montalvo. Actually, nagbuhat na ni IR na akong investigador, pero ang pamilya, walang alam pagit na subong agagi ka to ato sa investigador to kaya panago para i-convince. Okay. Tapos may mga circumstantial evidence kami nga para na ma-inflict na ano gini partner niya. Okay. So, kamusta naman silang kooperasyon sa pamilya sa napatay sa inyong investigasyon? Okay lang, sir, pero ang ilaya dito, right out pa naman yan. Mag-cooperar kay malakas naman siya after apology siya. Pero subong agagi pa ito ang investigador. Ay, kung pinsiyagit nga magpalita kaso. Tapos, may isa kami ka witness na nag-corroborate sa pagpatay kay Angelica. Ito sa may Orlando. May nakakita ko nga prior sa incident pero ito ka parte na salakyan. Also yun lang sa palayagan ni Police Major Jory Puerto ang hepe sang station number 8. So very confident ang station number 8 nga mapasaka nila ang kaso once nga mag-execute na sang affidavit ang Iloy sang napatay nga mo ini ang mag-survey nga private complainant. Ang inyong Aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon Eric Magbanol report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabago kang pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule.
Nagtuan tanay balita gikan sa ato sining nga mga out of town reporters on standby si Aksyon Roger Gote binimay kang tanan sa tatlo ka mga persona nagkaladakpan sa illegal nga pagpanahor ginpasaka na sang kaso. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gote. Sa detalye, Aksyon Roger. Aksyon Rex pasaka na sa kaso regular filing ang tatlo talan ka mga persona nga operate sa mga katapusang kapulisan sa din involved sa illegal gambling sa syudad sa Escalante. Raid sa kapulisan kumadumduman report na toon mga pasado las 3 untak na sa tong tinarikdan nga pitsan 9 ning bulan sa Pebrero sabay sa proper ugtungan barangay ugtungan syudad sa Escalante ang isa ka balay nga sa diin dira nagapatigayan sa illegal gambling ang mga masunod na mga persona. Ang ipanakop nga mo sa Francisco Mahilom Jr. kag 54 anyos sige na Rolly Mislang 42 anyos kag Wilfredo Banga 54 anyos. Sunod sa kay Police Senior Master Sergeant Rodel Bitik ang investigador sa Escalante City PNP ilang nga file ang kaso una sa iya gin-inquest pero sa giklaro naton inigay ang gin-file na regular filing. For violation of Section 1, PD 16 Auto, illegal gambling, sir. Aha. So, inquest, sir, kung regular filing? Inquest, yes. Regular filing, sir. Regular filing. Regular sa ilang elementary, sir, yun, sir, na file na mo ng copy. So, ginahulat na lang Aksyon Rex ang ilaman sining warrant of arrest agad nga hindi sila paganak kung siliwat kag kung depende kung makapush sila sang bill kay daw 30,000 ka pesos ang ila sini pagatubangon nga kaso. Although nga ini nga kasong ilang tubang o kung ilang nga ginbayular ang paghimo malang sa nga ampang sa barahan nga tungits kag na rekomeran sila sang 147 ka pesos nga bit money nga muma nagigamit nga ebidensya sa pag-file sa nga kaso siligid lamang nga aga. Report gikan sa syudad sa Escalante o nasa balita o nasa aksyon. It is Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotim matapos ang balita ni Aksyon Roger sa iduantang balita ni Aksyon Percival Villamor sa La Castillana. 56 anyos nga lalaki nga may kaso angot sa paglapas ang RA 9287 arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest. Yari ang counter sang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers. Yes, Aksyon Rex ang La Castillana Police Station nag-conduct sa operation against sa illegal na gambling kada in-conduct ini ang manhunt operation sa aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Captain Ramil E. Bustamante upod ang aton nga warrant section division sa La Castillana Police Station nga ginapamunuan man ni Police Staff Master Sergeant Nelson Madriña. Kaga ini siya naging serbihan sa warrant of arrest sa ang isa ka persona nga mga alas 10:53 sa aga no Aksyon Rex dito sa may sitio Antipulay barangay Kabagnaan, La Castillana, Negros Occidental. Ini siya aresto ang isa ka persona nga gikilala sa kay Danilo Hinguyan Namo 57 anyos kag ini siya may asawa kag pumuluyo sa sitio Antipulay barangay Kabagnaan, La Castillana, Negros Occidental. Ini siya ginserbihan sa warrant of arrest sa case number nga 6474 sa violation sa Republic Act 9287 Aksyon Rex kag ini siya panaog kag ginpirmahan ni Honorable Joseph Giduni si Valencia presiding judge sang MTC 9 sang La Castillana, Negros Occidental. Kagang warrant of arrest Aksyon Rex nga may pitsa naman sa itong January 20, 2021. Kagkaroon ini ang suspect detinado sa La Castillana Police Station kag may-ari ini siya nga bill recommended ang korte nga 30,000 ka pesos para naman sa iya temporaryo nga kahilwayan. Amoy na ang aton nga balita gikan diri sa compound sang La Castillana PNP ang inyo ka-aksyon na Percival Villamor una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Magabalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
Lalamon Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad. Salamat gid sa mga kaaksyon tang pakigupod sa aton sining palatuntunan. Standby na sa This Is My Life, upod na kay Aksyon ang Defensor. Standby sa dili ginamang madugay. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.